Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 9 na, bulan sang Setyembre, tuig 2020. 107 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman. 114 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Makadamo sa palabuton nga mga okasyon nga posible hindi naton ma-enjoy kung padayon ang COVID-19. Oktobre natural, maskara kuntani sa syudad sa Bacolod. Sa bulan sa Disyembre, Paskwa kuntani, tinipon-tipon, pamilya lang ang mga tinipon-tipon sa bulan sang Disyembre. Anano ang mga balita kag isyo unahon tayo ni? Ang mando ehekutibo sang alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia, Executive Order number 60 nga ipaidalom ang syudad sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Dinapasiuna talang nga ining pagpaidalom sa Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine hindi iniyaluyag sang syudad sa Bacolod kundi mando ini sang National IETF. Wala mahimo ang mga local government unit kundi sundon ang mando sang gobyerno nasyonal. Sugod ini kahapon Setyembre 8 tubtob Setyembre 30 ang pagpatuman sang mando Resolution 69-A sang National IETF. Ano ang pila ka mga binag-ubag-o nga mga pagsulundan? Ipatuman gihapon ang ad kag even scheme o kon paggamit sa home quarantine pass umpisa Setyembre 6 tubtob 30. Ti ugaling
Nyutay lang makapulos na may aragin man kay ti. Okay, may home quarantine pass ka. Mayo ini sa may mga pribado nga salakyan. Pero sa wala salakyan, wala round trip na nagabiyahe, budlay gyapon ang pagwa sa tagsa nila kapuluyan. Ari pagid, regulate sang syudad ang pagsulod kag pagbiyahe sa mga authorized person outside residence o kon mga apor. Kag suspendido ang public transportation sa tion sang modified enhanced community quarantine. Magluwas lang sa mga ginkomisyon na mga shuttle bus service abi para sa mga empleyado sang gobyerno kag establishmento. Tilang taon ta kon maupod gyapon kag magkooperar kag magatag bulig ang CIRES, ang management sa CIRES, remember, nagligad to, nagboluntaryo ang pila ka mga salakyan sa CIRES. Lang taon ta karong adlaw kon may ara binagubag uman nga pagbulig ang management sang CIRES. Gulpi man abi ang pagpatuman. Of course, ang mga mall abierto, pero 50% lang ang kapasidad. Padayon nga mangin sirado ang tatlo ka dalagko nga merkado kon Domingo, Burgos, Libertad, Central Market. No? Pagkatapos ariho ang religious activity abi, ti 5 lang katao ko no, ang tugutan. Ti wala na sa masimba eh. Kung 5 lang katao sa sulod, 1 ka pare, 4 sa sakristan, ti wala na. Kung 5 lang, damo sa mga lagyan mo, online, kagiban pa gida. Mga Facebook, kagiban pa. Pwede lang. Sa mga palainom, pagbakal sa makahulubog nga ilimnon, pwede. Alas 12, tubtob alas 6 ang gabi makabakal kamo sa mga grocery store, pero inom kamo sa pribado nga lugar. No? Inablang sa puluyan ninyo, hindi lang higadalan, hindi lang sa mga tiyangge, hindi lang sa mga istambayan, kay sigurado, dakpon kamo sang kapulisan. Amo ini, ang mga binag-ubago sa idalom sang modified enhanced community quarantine. Ang iba naton nga mga utod ang inabalbal nila ya, ang mga lokal nga opisyal nga ako no nga ginapatuman ini. Gabalbal sila sa lain niya, natagol nilang lain nga kahoy. Ano man niya ang poder sang local government unit, gasunod na ni siya sa mando nasyonal. Balbalan nyo to ho, ang National IETF, balbalan nyo si Presidente Rodrigo Duterte, kaya mo na yan ginasunod nga mando sa mga local government unit. Ang lokal nga panguluan, LGO, la kamay mo. Sundon mo gid ang mando sang gobyerno nasyonal, kag National IETF. Ang nagakatabo subong niya, ang inabasol nila, ang mga opisyal sa local government unit, ano yung sala? Sang mga local government unit, gasunod lang sila sang bando sang National IETF. Mabalibad ka? Wala ka mahimo. So, iban patalang bala, inabalbal nila ya, ang local government unit. Ano yung sala nila ni kay gatuman lasla? Luyag bala ni sang lokal nga panguluhan? Nga eksidohon? Luyag bala sang lokal nga panguluhan nga pauntaton ang negosyo? Perde siya eh. Sa pabayad sa buwis na, perde na siya. Hindi niluyag sa local government unit. Amo na siling ko nga sala ang inatagol nila. Tagulan nyo to, ang nasyonal. Amo nang matutuon nga nagakatabo subong, sabi diin man nga mga kaprobinsyanan, kasyudaran kag kabanuhanan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Gareklamo mga lokal nga LGO, alabot diri mga OFW, wala man gani koordinasyon ng uwa. Sige lang sila, gapinagusto lang sila, gakuriit lang ang local government unit, wala mahimo. Ang mando, batunan nyo. Amo lang ng mando, mabalibad ka? So ang botsilingon, iniya dalat ulan ni isang balasulon ang local government unit, pero sa pagkamatuod, hindi nila iniluyag ang ila sini, himuon, tuman lang kung ano ang mando sang National IETF. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44.
Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na morning sa ara sa kusina nga nagapangluto, may suwestyon kita, may ara kita, ginahanay sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Ga monitor ako kahapon sa ibubunot sa mga negosyante kay may ara sila suwestyon eh. Di posible ipautwas nila ini, epekto bala sang modified enhanced community quarantine sa mga negosyante. Ga monitor ako kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Di ko no matambong sila sa isa ka konsultasyon nga ginpatawag sa mga opisyal sa probinsya. Suno kay Carbon kuno mayoriya sa negosyo magasira bangod wala sa masakyan ang mga empleyado kag mga customer bangod suspendido ang public transportation sa tion sang Modified Enhanced Community Quarantine. Gusto man. Kay kung si Carbon papahambalo, 90% sa tao kuno nagasakay sa jeep di pasayro, tricycle, bus, kag tricycad. Kag ang suwestyon niya, kung tugutan ang pila ka negosyo nga magbukas, dapat tugutan man ang public transportation. Sa hanay sa negosyante, paborable ini sa ila, kung magbiyahe ang mga jeepney di pasayro. Kag of course, para man sa aton mga driver, gutom man kung kabiyahe mo, o galing amo lang ina. May kabudlayan kita kay may mga pagsulundan sa dalom sang Modified Enhanced Community Quarantine. Kung ara kita sa dalom sini, wala ginapahanugutan ang public transportation nga magbiyahe. Tricycle ka man, tricycad ka man, magluwas sa mga pribado nga salakyan. Amo ng kabudlayan, subong. Di ko magbukas ka negosyo, wala ka man sang paabuton nga customer. Wala man sang magkadto sa mga mall kag magkaon sa mga restaurant, bisan pa nga magsiling bukas ini siya. Ti pipila po pututikoy ka magyapon, kadaan ka na sa duwalang katao karon. Yung mga pumuluyo, hindi man makagwa. Ano, lakton mo lang, alin sa, kung ka sumbaga, Granada, kanya lakton makadto sa mall. Kaya wala ka man sakyan. Sambot silingon, ini mabulubudla, ini nga suwestyon.
sa mga negosyante. Magluwas lang kon paboran ini sang National IETF. Mabulubudlay tuod mo. Di mabukas ka negosyo mo, wala man sang mabakal. Kayo wala man tao magkagwa, may home quarantine pass man. Okay lang, may adan even man. Pero wala kasakyan. Alang-alang mo laganon ang downtown area kag pilapagid ka mga lugar. Magluwas lamang silingko kung may pribado nga salakyan. Kailan taon ta kanong resulta ni sang konsultasyon sa ginaayo sang mga negosyante. Kung sa bagay, kung ang local government unit lang ang pasugtan, hindi siya gusto nga magsira ang negosyo. Hindi siya gusto nga untaton ang biyahe kay mati apektado mga driver. Galing mo na siling kung ina sa aton isyo, mando ini sang National IETF. Luyag mo kag sendi, sundon mo gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na DTX 500 na kita. Adlaw-adlaw nga tanan, hindi pagkalimti, gamit kamo DTX 500. May detect o kung may detoxifying compound ini siya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa Tacna, La City. Tandugon ko lang makadali niyo. Ini balang palayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang kapulisan i-monitor ang social media para sa mga nagalapas ning quarantine violator bala. Ini maayo ini ha. Sang sa suwestyon nga i-regulate mo ang social media. Natulupangdan giman nila ang kaimportante sang media, sang social media. Ang social media maayo nga source sang impormasyon sa nagalapas, nagabayular sa panahon sang kwarentina. Ako pamati kamo sa Aksyon Radio. Kay adlaw-adlaw nga tanan may mga report kami pila ang naglapas sa wala nagasuksok sang face mask, face shield. Pila ang nagalapas sa social distancing. Pagi sa media, makakuha kamo sang husto nga impormasyon. Amo niya ang husto. Kapangabay sa publiko, kuhaan litrato ang makita nga nagalapas sa quarantine rules. Nami niya, hindi kay ipton yung media ya, i-regulate yung media. Amo ni, mapustlan nyo ang katapos sa media kung pamatian nyo ang report adlaw-adlaw, i-monitor sang pulis adlaw-adlaw. Kay sigurado, makakuha gid sila sang impormasyon kung pila nagalapas, sino nagalapas, sining pagsulundan, sining karon COVID-19 nga pamalatian. Iniya do maayo ni ang suwestyon ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, La City Size. Naintriga matinis Manila, sa All Saints Day ko, ipasira dito ila sementeryo. Mot lang taon ta, ang aton dire sa probinsya sa Negros Occidental. Pabuton ta, ang binagubag-o naman nga mando. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,